Dasal ko araw-araw ay matutunan mong ibigin din ako. Hanapan gayumang ginagamit mo at nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nakangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na akong mahal mo siya. Pipilitin kong limutin ka kung mahal mo siya. Di tatalis sa pag-ibig ko kung mahal mo siya. Kung sa kanya ka liligaya, ako'y magpapaubaya. Oh, oh, kung mahal mo siya, pipilitin kong limutin ka kung mahal mo siya. Di tatalis sa pag-ibig ko kung mahal na mahal kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on.
DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard
Now fully digitalized. In Negros Occidental, this is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan kag welcome sa aton programa mga dagway sang paghigugma. Sa gihapon ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod naton diri si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag-welcome sa aton programa sa pagpamalandong sa kabuhi sa mga ordinaryo nga mga tawo, apang nagkabuhi sa extraordinary nga paagi dira sa ila paghigugma kag pagserbisyo. Maayong aga, Padre, kag-welcome sa aton programa. Mayong adlaw sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis liwat, Father Francis Perez ang inyo abyan sa kahanginan. Kag ari naman kita liwat sa aton nga programa sa pagtuon kag pagpamalandong sa kabuhi sa mga santos. Ilabi sa tanan ang aton man nga pagsunod sang ila inagihan kag ang ila nga mga bertudes nga sa diin ila na angkon ang paghigugma sa Dios kag sa ila isig katawo. Mga muyo kita upod kay San Nicolas sang Mira. O Ginoo, nagapangamuyo kami, sing mapainubuson sang imo kaluoy, kag sa bulig ni San Nicolas nga obispo, apini kami sa tanan nga mga katalagman, agud nga handa kami maglakat sa dalan nga nagapadulong sa kaluwasan. Imo ginpili si San Nicolas nga imo alagad sa pagpahayag sang imo kaluoy kag kaalwan. Iya ginbuligan ang mga tumuluo, paagi sa iya pagkaalwan, ilabinagid sa mga kubos nga nagakinahanglan. Kabay nga sa iya pagampo, mabato namon ang amon espirituhanon nga handom, ang kabuhi didto sa ginharian sang Amay. Amen. Aton karon pamatian ang kabuhi ni San Nicolas sang Mira. Ginakilala sang tanan nga si San Nicolas, isa katumandok sang Patara sa Licia, Asia Minor. Siya naging munghi sa monastery sang Holy Zion, malapit sa Myra. Sa sini nga balay, siya ginhimo nga abot sang arsobispo nga nagpasad sini. Ginasugid nga siya nag-antos para sa pagtuo sa idalom sang emperador nga si Diocleciano. Siya yara man sa konsilyo sang Nicea bilang isa sa mabaskog nga nagapamatok sang Arianismo. Sang bata pa si Nicolas, malipayon siya sa pagpaambit sang iya mga hampanganan kag mga regalo sa iban nga mga kabataan. Hindi matago nga may ikasarang man kami sa kabuhi. Kag ginahatag namon sang iya iloy ang iya mga kinahanglanon.
kag bastante ang iya mga butang. Hindi namon luyag sang iya amay nga mabudlayan siya. Gani halos kumplito siya sa iya kinahanglanon. Apang may kinaiya si Nicolas, nga kung ano nga may ara siya, iya gidini ginapaambit sa iban. Iya ginahatagan ang iya mga abyan. Ila binagid ang wala sang ikasarang sa pagbakal sang ila kinahanglanon. Si San Nicolas nagahimod usgid sa pagpangita sang kahigayunan kag pamaagi sa pagbulig sa mga tawo. Nangin isa siya kaalagad sang Dios, nangin pare kag dayon napatay ang iya iloy kag amay. Sa wala madugay, amat-amat niya nga ginpanghatag ang iya mga pagkabutang kag palanublion. Kalipay niya nga ipaambit ini sa iban nga tawo, ilabi na gid sa mga kubos. Sang isa ka bes, sa iya pagwa sa pagbakal sang tinapay, samtang nagapanglakaton siya sa dalan, iya nabalitaan nga ang tanan nga kwarta ni Usman nadula, kabangdanan nga ang iya anak nga babaye, hindi na makapakasal, tungod wala na sila sa ikasarang para sa iya dowry, kag paggastos para sa kasal. Ginbuliga ni San Nicolas si Osman paagi sa paghatag sang kantidad sa iya pamilya sa tago lamang. Luyag ko nga buligan si Usman nga wala sa makahibalo nga bisan sino. Siguraduhon ko nga wala sing tawo sa akong palibot. Sa akong pagbutang sining bulawan nga kwarta, dira sa bintana sang ila balay. Sang masunod nga adlaw ila nakita ang bulawan nga kwarta sa sulod sang medyas, kag naging tanda nga sarang na makapangasawa ang anak ni Osman. Ginpahibalo ini nga maayong balita sang iya anak sa iya nobyo. Apang nahibaluan ni Osman nga wala siya sang kwarta, kag imposible ini nga mahanabo. Akon to kibon, kung sino gid bala ang naghimo ka naghatag sini. Kinahanglan ko siya bantayan, buwas, para mahibaluan ko kung sino ining maalwan nga tinuga. Oh, salamat, kay nagbalik siya liwat sa pagbutang naman sang bulawan nga kwarta sa medyas, kag may pula siya nga kalo. Oh, Padre Nicolas, ikaw gali ang nagbutang sang bulawan nga kwarta? Ikaw ang nagkanto diri sa amon balay? Usman, ginbantayan mo gid ako. Hindi mo gid pag-isugid bisan kay sino. Palihog lang. Sekreto lang naton ini nga duha. Makasalig ka, Padre Nicolas. Apang salamat gid sang imo pagkaalwan. Dawan ho ang amon kalipay sang akon mga anak sa sini nga sorpresa nga imo ginhimo. Sobra ang amon kalipay nga halos makalambot sa langit. Ang nabantugan gid nga pamatasan ni San Nicolas amo iya pagkamanuluyon kag pagkamabinuligon sa mga imol. Ginasiring man nga halin sang gamay pa siya. Yara na iya pagkamahuyugon sa pagpuasa kag pag-abstinensya. Ginakabig man siya nga patron sa mga bata, kag ang ginakilala naton nga Santa Claus naggikan sa iya ngalan nga San Nicolas. Ang kapistahan sini, Disyembre 6. Ato nabatian kung daw ano katahom sang kabuhi ni San Nicolas. Sa iya kaalwan, pagpadumdum sa aton sang dako nga gugma kag kaayo sang Ginoo. Pagkadugangan pagid ini ni Father Francis Perez, ang aton ihibalo sa kabuhi ni San Nicolas sang Mira o Turkey. So karon nga adlaw, aton tun-an ang kabuhi ni San Nicolas of Myra, obispo kag ginatawag nga wonder worker. Kag ilabi sa tanan, labing hinigog mga utod, kilala siya bisan diin. Hindi lamang sa iya nga ngalan, kilala siya sa mga department stores, kilala siya sa bisan diin nga mga programa, bangod kay gintawag siya nga Santa Claus. Pagkatapos nga napilian siya nga obispo sang Myra sa Torque, iya nakilala ang isa ka tawo nga nagaantos sa tuman nga kaimulon. Hindi niya masuportahan ang iya 3 ka mga babae nga mga kabataan, kag hindi man sila makapamana bangod sang kapigaduhon. Gani, bangod sini. Iya na lang agin pakamaayo nga sila mangin prostitute. Imagine ha, babae nga mga manubo sang lupad o kung sa istorya, ginatawag sila nga sa mangin biktima sila sang ginatawag nga white slavery. Sa tunga sang kadudulman, isa kagabi,
ginhaboy ni San Nicolas ang bag nga may bulawan sa bintana sang ilang nga balay. Ini para sa kay Nicolas. Amo ang nangindore sa kamagulangan nga babae sa iya nga pagpamana bangod sa ila kaimulon. Kung magsiling kita nga dore, madumduman naton sang una iya nga kung magsulod ka sa mga religious congregations o kung sa diin dira nga ti may ara ikaw iya nga pundo o kung inughatag diri. Kag amo ini ang sa panguna-una ni San Nicolas of Myra. Amo man ang yaginhimo sa ikadua kag ikatatlo nga magulutod. Apag initanan mga utod wa ay malikom sa amay sang tatlo ka mga babay nga magululutod. Nakilala niya si San Nicolas o kung ang obispo, kagintawag niya siya nga ila benefactor. Nagbatyag siya sa dako nga kalipay bangod sang ginhimo ni San Nicolas sang Myra. Nagtubo ang pagpati sa tradisyon sang simbahan na si San Nicolas nagadala sang regalo sa mga kabataan ilabi na gid sa mga nagakinahanglan. Bangod sini nga mga practices sa kultura sang pungsod sa Europa sa diin, si San Nicolas of Myra nagabayo bilang obispo kag ginaupdan sa mga gagmay nga mga kabataan nga nagabayo man bilang mga angheles. Samtang siya nagadala sa mga regalo sa mga imol, sa mga nagamasakit, sa mga priso, kag sa tanan nga mga nagakinahanglan sa katilingban. Upod sini, eksperto gid si San Nicolas sang Myra sa paghatag, sang panugdaon, ukon laygay, ilabi na gid sa may mga palaligban. Ang balaan nga obispo nga ni San Nicolas napatay sang tuig 350, ang iya kaayo kag ang kaalwan naglapnag sa bugos nga kalibutan. Sang 19th century, ang iban nga mga protestante nagtawag sa iya nga Santa Claus kag naghimo sa iya nga jolly kag nangin bantog nga tagdala sa mga regalo sa tagsa ka Christmas. Apang paano si San Nicolas nangin Santa Claus? Naglapnag ini nga mga practices sa bugos nga Europa kag ginatawag si San Nicolas sang Myra sa nagkalain-lain nga ngalan. Sa Amsterdam, ginatawag siya nga Sinterklaas. Kag amo ini ang ginadala nga nagahatag kag subuman sa Dutch sa Amerika, sa New York, nga ginlubad sa in-English bilang Santa Claus. Apang mga utod tungod sa materialismo kag pagsulod sang secularismo sa mga Kristiyano kag subong man mga buluhaton nga amo ang nagpabalhin sang imahe ni Santa Claus. Karon nga mga inadlaw, imbis nga siya sulundan sang kaalwan, siya nangin palangayuan sang mga kabataan. Sa original nga piyesta ni Santa Claus, ang mga kabataan waay nagapasabak sa iya kag nagapapicture o kon representahan sa mga sinulat sa mga kabataan o kung listahan sang ila pangayoon sa iya. Sa original, ang piyesta, kag ang mga kabataan upod kay Nicolas, nagahatag sang regalo sa hindi makasarang. Liwat, suliton ko ha. Sa original gidya sa ginsuguran, ang mga kabataan nagahatag sang regalo upod kay Santa Claus sa hindi makasarang. Apang subong, napakabit ang mga medyas, pinakadako nga medyas, agod nga madamo ang mahatag sa ila ni Santa Claus. Ini ang pagtanaw. Ang original nga piyesta ni Santa Claus dapat gid naton kuntani nga tanawon giving o kun ang paghatagay rather than receiving. Hindi sa pagbaton kundi sa paghatag. Amo ini ang matuod nga pagsunod naton sa kabuhi ni Santa Claus. Ang generosity o kun ang kaalwan rather than ang pagpaabot. Ni Santa Claus sa iya nga kaalwan, kag sa pag-ekspektar naton sang regalo, kag hindi kay ang pagpangayo sa iya. Sala gali ang gintudlo sa aton sang una. Ginusar nila si Santa Claus agud tun-an kita nga magdinalok. Inbis nga tun-an kita nga magmangin maalwan, kita iya nagapaabot para diri. Ini ang ginhambal
sa katekises sang liturhiya ni Padre Luciano San Luis sa Center sang Liturgical Renewal sa Archdiocese of Haro na dapat kuntani ang origin na sini kita magpanghatag, hindi kay kita nagapaabot nga kita magabaton. Si Santa Claus nagasimbolize sang matuod-tuod nga Christmas kag sa matuod-tuod nga paghigugma. Ang generosity, ang aton nga pagkaalwan, ilabi na gid sa mga imol sa sining kalibutan. Ang espiritu sang Pasko nagahilapit na gid lang. Pila na gid lamang kaadlaw ang nabilin. Kag selebrahon na naton ang paghigugma kag ang kaalwan sang aton Ginoo sang iya nga pag-abot sa kalibutan bilang regalo sang Amay para sa aton tanan. So si Santa Claus kaupod naton tanan, magahalin sa aton mismo, kung kita nga tanan, maalwan. Likawan ang pagdinalok, kundi ang pagpaambit sa mga nagakinahanglan. Si Father Francis Perez Liwat, nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo tanan, sang abansing Pasko, kag subong man mahidaiton nga bagong tuig. May God bless us all. Salamat gid nga madamo Father Francis sa imo sharing sang kabuhi sang aton santo nga ginapadunggan karon. Si San Nicolas sang Mira. Ang iya kaalwan nagsalamin sang kabalaka kag pag-amuma sang Ginoo, ilabi na sa mga kubos nga nagakinahanglan. Subong man sa mga kabataan. Ang iya kapiyastahan matag Disyembre 6. Salamat man mga abyan kag kauturan sa inyo mapinadayunon nga pagpamati sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Tubtub sa madason nga simana sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang radyo. Mga abyan, tubtub sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyo pagpamati. Kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimo man kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Hinari Streets, Bacolod City, 33 771. Kaupod sang aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag. Sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga gingikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang kapawa. Malipayon nga pagpamati sa inyong mga kauturan. Mabatian naton sa sining ikaduha nga Domingo sang Adbyento ang panawagan ni San Juan Bautista sa disyerto. Ginama ni Juan ang mga tao sa pagdawat sang Mesiyas nga yara na sa tunga nila, apang wala pa nila makilali. Pamatian unta naton ang panawagan ni Juan sa aton sitwasyon kag panahon karon. Amanon naton ang alagyan sang Ginoo paagi sa paghinulsol kag sa pagbag-o sang aton kabuhi. Ipangamuyo naton nga ini nga panahon sang Adbyento maghatag sa aton sang okasyon
sang pagluwas sang Dios sa aton. Let us celebrate the Word. Nagahatag ini sa aton sang kusog kag bag-o nga kabuhi sa matag pagpamati naton sini. Nagahugpong ini sa aton bilang isa ka simbahan, bilang isa ka pamilya nga nagapanglakaton sa pagtuo. Sa imo o Ginoo, ginabayaw ko ang akon kalag. Sa imo ako nagasalig. O Dios ko, hindi pag-itugot nga yagutaon ako sang akon mga kaaway. Ang mga nagalaom sa imo, hindi gid mahuyan. Mga muyo kita nga aton batunon sing makinasing kasingon ang pagkari ni Kristo. O Dios nga makagagahom, palig-una pagid ang amon kabubuton sa paghimo sing maayo, agud nga paabuton namon sing may kalangkag si Kristo. Kag iya kami ipahamtang sa iya tuo sa ginharian sang langit, sa diin sila nagakabuhi kag nagahari, upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 1, tubtob 3. Karon ikanapulo kag 5 nga tuig sang pagahom ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato ang buong gobernador sang Hudiya. Si Herodes ang pangulo sang Galilea, kag si Filipe nga iautod ang pangulo sang Itoria kag Traconite. Si Licinias nga pangulo sang Ahilinia, kag si Anas kag si Caiaphas amo ang pinakamataas nga mga pari. Sa amo nga panahon ang pulong sang Dios nagabot kay Juan nga anak ni Zacarias, nga didto siya sa desyerto. Gani nagpanglakaton siya sa bug-os nga kadutaan sang Jordan nga nagwali. Magbiya kamo sa inyong mga sala ka magpabotiso, kag ang Dios magapatawad sa inyong mga sala. Ini suno sa ginsulat ni Isaias nga propeta sa libro. May nagasinggit sa desyerto, amanan ninyo ang lagyan para sa Ginoo. Maghimo kamo sa tadlo nga dalan nga iya pagaagyan. Ang tagsa ka nalupyakan, tampukan. Ang mga bukid, ka mga bakulod, tapanon. Antiko nga mga dalan, tadlungon. Ang mga malaing nga dalan, kaayuhon. Ang tanan nga katawhan, makakita sang kaluwasan, gikan sa Ginoo. Mga utod, ginaaman naton ang aton kaugalingon sa sining ikaduha nga semana sang Adbyento. Paagi sa pagtapan sa mga batsi sa aton kabuhi, tuga sa aton kabugnaw sa aton pagtuo, kag hindi pagpanginlabot. Pamatian naton si Father Jerivel Celestial para sa dugang nga reflections. Chaplain siya sang University of St. Lasal, Bacolod City. Mayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerivel. Mayong aga mga kuturan, kag mayong aga Sister Ameline. So yari na kita subong sa ika-2 nga Domingo sang panahon sang Advento. So mapipara naton sa pag-abot sa aton nga Ginoong Kristo. So our first reading today was taken from the book of Baruch. Si Baruch, son of Neriah, he was also the secretary of Jeremiah sa nagagto sila sa Egypt. The reading is taken from the third part of the book. So ang content, so prophecy obviously ni Baruch, no? So a prophet appears and addresses the aggrieved city. See, the old and grief-stricken widow becomes a beautiful and charming girl. So ginasino ng beautiful girl nga gina-describe niya. Nga ang laway, nga babayi, nga dubalo, no? Nangimo ang matahom nga dalaga. Kag manayanaya, itsura kabisni na namian ang mga tao sa iya. Inaiya simple analogy sang Jerusalem. So ang lugar, Jerusalem. Jerusalem will take off here ang iyang mismo nga robe sang pagaluksa, ba? Itong pagpangasubo, put on festive clothes, and put on the diadem of glory. Amo ng lugar, Jerusalem. Ang title niya, tapos will be called as peace through justice. Secondly, glory through devotion. So amo ng title nga nagagwa after the so-called the place. Then, ang third is, ang anong palalanawon, the scenery. It will stand up, run fast to the mountain top. Kagsubong man, children are returning. Nga nagatiniil sila, no? So, their former torturers are now their servers. Pero ang condition sina, sa paglakat nila kaya tiniil sila, dapat nga,
hills should be leveled off and valleys be filled up. Subong man, woods that give shade. Eventually, ang effects ni God leads Israel back with joy. So, ang mga kuturan aton nga first reading. Pointer is, paagi mismo sang Diyos sa pagbulig sang Diyos. Kaya nagapanawagan sang para maangkon naton ining peace, justice, glory, kagati ang mga positive effects, dapat nga tapanon ang mga valleys. Na hills should be leveled off, valleys should be filled up para makakalakat sa matarong. So muna naton nga first reading. Then our second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Philippians. So ang content sa name, one of the prayer of the Jews. Diri naton makita typical nga prayer, no? So para sa ila, they begin with a blessing where they list the reasons why they should praise and thank God. Tapos ilista naman nila din ang ilang mga needs. Una ang pagdayaw sa Diyos, papasalamat sa Diyos, and eventually, mismo pagpangayo nila. So reading natin, typical example of a Jewish prayer nga ginhambal ni San Pablo. First is, ang first part niya, sang reading, Paul praises God for all he had accomplished at Philippi. Anong Philippi? Yung Philippi is the first Christian community in Europe. It is a generous community man. They supported St. Paul sa iyang public ministry. No? Then si Paul declares his affection with warm longing of Jesus Christ. Amo na iyang affection sa mga taga-Filipos. Ipagpasalamat man niya sa Diyos tungod niya ginhatag sang Diyos ang mga Philippi sa pagbulig kay San Pablo. Ang second part sa atong reading, Paul beseeches God or asks God to let the Philippians grow more and more in the love and understanding of what is really good and according to the gospel. So muna petition niya. So not really for himself but for the Philippians. So that is our second reading. Then our gospel today taken ng Gospel of St. Luke. So may mga elements siya, no? So kabalo kita ang second Sunday sang Advent, talk sa bawat katawag natin bilang DPWH Sunday. Because talk sa bawat nga paano mga dalan, ang bukol-bukol, ang nagadalalom, tampukan, diri sa atong ebanghelyo. So the elements that we can find are following. First one, historical introduction, nga ginahambal kung sino, ano nga panahon, ano nga tsimpo, ano nga lugar, sino nga hari, sino ang nagpinakamataas nga pari. So ang sa lingon sina, ang historical introduction, ginalida ni San Lucas para he wants us to keep clearly in mind that he is about to write on a concrete history. Kaya may specific time, specific place, may territory, may mga persona nga pwede matrace siya. Dili makita man naton God has intervened in the history of humankind at a clearly identifiable time and in a very definite place. So hindi sa Dios nga layo, hindi sa Dios nga abstract bising naton no? Konkreto nga nagaupod sa ato pagpangabuhi. Ang challenge mo sa atong mga kulturan, if to experience God, ang Diyos wala nga nagpakatawo, nagupod sa aton, dapat atong nga pagtuon, nagaupod man incarnate, bala, may unod man nga mabatsagan sa aton insigataw, not simply a word. Kaya kisa ati, ang faith naton, do abstract nating daan niyang imahin sina, pero dapat, i-lead down naton, ipapanaog naton, nga makitaan nga sinitaw nga indeed, this is a true faith, it is a living faith. Kasubong man, ang nga pag-upod sa Diyos, nag-establish ang relasyon. Yung pagtuon man naton, dapat makakreate man relasyon sa Diyos, kasi ito maisig katao. And lastly, ang ini nga pagto dapat may dala nga, maayo nga bunga, it bears fruit, ilabing salvation, kaluwasan sa tanan. Diyan mo na ang meaning sang historical introduction, the first element in the Gospel of St. Luke. Second element is the prophetic vocation. Nga nung ginambal, the Word of God came to John. So ang pulong sa Diyos nagpalapit sa kay Juan. Tiyambot silingon sila mga utod, ang Diyos kaliaton, wala ay nagapabaya, wala sa nag-silent lamang, nag-ipos lamang. It shows that He had not forgotten His people. Kasi mismo the Word, He had only been waiting for the favorable time to help them again. Tikis ang Diyos kasulusungod man sa aton, tuwatan na ba sa gupakasala, not really nga on the part of God, kundi kita man mismo Kasi yan nag-take sang opportunity nga maka-go down sa once again at can journey with us. So muna natin, the Word of God came to John. So that is a clear intervention that He wanted to be with us. And the third nga element nga gin-highlight kita, in the desert. Kaya man ang place ini, so laden with remembrances and deep emotional echoes for the people of Israel. Kaya kabalo kita,
Sa desierto, they had experienced the power of God. In the desert, they experienced the great providence of God. Tidra nila mismo na devoid of masikap lang human help, kag yung pagsalig sa isag sa tao, dara ginabubo sang Dios, no, ang iyang grasya sa desierto nga ina. That's why gina-highlight, no. So sa once in a while dapat naton nga mag-ahuma kita sa nagalino nga we should really rely sa bulig sang Dios. A devoid wala sang madang panaton nga tao kundi nga directly to God. Then the fourth element is the mission of John. Ang mission bala ni John, mabutan naton simpleng pamagi, no. Number 1, he travels all over the Jordan region and does not give long speeches. Kikabalo kita nga ti ginambal man niya sakit-sakit, no, bala ba? Bang basaon nato ng secret scripture bilang mga ebanghelyo naton ti kasakit sa ginahambal San Juan, no. So grabe nga pang insulto, nga grabe bala nga makabatig sa do masin ka nga dumangutos ka dumaki ka, pero tsaktong point ni John the Baptist. Then he asked the people to change their attitudes and lifestyle. Ti sino bala mamunuhan sa negative nga attitude, di bala? Third is, he administers baptism to those who convert. Katapusan, ginaproklamar niya, he proclaims that the Messiah is at hand and will destroy the wicked and evildoers and will save only those who will give up their sinful habits. So, nang yang ang last element, makuturan, ang text quoted from Isaiah chapter 40, verses 3 to 5. So, nga sa kaluwasan, offered for all. We're gonna prepare the way for the Lord, make His path straight. So, and so forth. Eventually, kaluwasan, gina-offer sa tanan. So, what are now the points that we can get in today's gospel? So, I want to offer 2 points. So, just like a coin, my heads and my crown. So, the first is in the negative side. Kita, ginatsalin San Juan, nga magano? So, to avoid the following, complacency. Napabaya lang bala sa aton nga spiritual life, sa aton mismo, sang kinahanglan sa aton nga kalag, nga do pa patuyang, nga type, nga do sige do wala lang. Let us avoid that kind of attitude. Second is, natabo man niya sa panahon ni San Juan, ang panimot sa mga Fariseo kag mga skriba. Complacent sila. Then, the second one is, anti-change or anti-conversion. Kung kita naton nga, sa aton gali kaigo kita, ti kung kinahanglanon nga, batunon ni biskan sakit, buhaton naton because it is for us. So we should avoid anti-conversion or anti-change attitude. The next one is, avoid man naton, i-give up naman naton nga pagkamatastason, pride, as if we do not need God. Wala, no? As if nga hindi naton kinahanglan pagbago. As if nga tsakto lang kita permi, the pride. And lastly, let us also avoid self-righteousness. Sa tubangan sa Diyos, we are not righteous. Kaya kabalo kita nga we are all sinners, kaya hindi man kita makapabugal. So kung naman ang kinaiya naton, ang paginambal naton nga, maayo kita. So avoid the 4 points. Simply, caps, complacency, anti-change or anti-conversion, pride, and lastly, self-righteousness. At the other side of the coin, buluhaton gidya naton niya. Anom ka puntos makoturan. But I want to put it in acronym. The first one is I. Ang I nga ina, St. John is challenging us to live a life of integrity. Kaya kabalo kitang panawagan niya nga paano ginahambal naton, amo man ang ginakabuhi naton. That is also the challenge for all Christians, a life of integrity. Kaya kisati amo na tanabla nga as if we are holy outside, pero deep inside, as if lano, deep inside kabalo kita nga we are struggling towards holiness. Kaya kisa gani ginapa do pa plastic lang bala. Pero importante makuturan is the inner intention to become really a holy person, to become righteous before God. Nga wala sang paglipod, wala sang pagtago-tago, wala sang kaplastikan. So integrity of life. The next one is letter C. Ang C nga ina, obviously, just like St. John is calling all mga tao, no, nga to have a life of conversion, pagbago, pagliso, conversion na kuturan. Sa sa labing naging sa aton nga pagpakasalai, sa aton nga mga pagpatuyang, sa aton mismo nga kapaslawan, hindi na rin kapaslawan, but rather, aton mismo nga ginakahulugan nga mga kasalanan. So, conversion. Next one is, dapat kita man maging authentic man sa aton mismo nga pagtuo. So, we put into practice the so-called our own faith. Kasi kabila, active faith. So, amo na authenticity. The next one is, tawag naton constant change. Tawag mo na metanoia. Change of mind, the change of lifestyle, change of principles, nga nagalaglag sa aton nga
Pagpakasala constant process kay kabalo kita pagbago, not instant kundi nga proseso man, may hulo halintang man kaya sa backslide pa kita. Importante nga we have that intention, we have that desire, metanoia. Next point is nga we are being tingaton challenge by John the Baptist to do our prophetic role. Ilabi sa ato nga panahon subong, no? Be conscious of our prophetic role. So, hindi magkahuya kung maghambal sang kamaturan, sang tsakto. Then, the last point that we can get from today's gospel is that, siling naton, self-examination. Constant self-examination of who we are. Para mismo, siling naton, may matapan. Kung tamaan na kita, kung may examine na ito kaugalingon, obviously, makita man naton ng mga lapses. Kung kulang, tabunan. Kung sobra, dapat scrape na para magtapan siya. Simply, I camps. Live a life of integrity, conversion, authenticity, metanoia, prophetic role, and sinaton self-examination. So these are the points that we can get in today's gospel. So that is the PWH Sunday. So two sides of the coin. The first side is no to caps, complacency, anti-conversion or anti-change, pride, and self-righteousness. At the other side, I camps, integrity, conversion, authenticity, metanoia, prophetic, and self-examination. May God help us to become mature Christians, embracing the coming of our Savior by simply a constant examination, knowing of oneself, and eventually a kind of change in our own hearts. May God hear our petition and may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Jerivel, sang imo mga pamalandong. Subong man sang mga implikasyon sa aton mga balasahon. Mga utod, kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang bag-o nga kusog nga ipangabuhi nato ng aton pagtuo. Salamat gid sa liwat, Father Jerivel, sa imo sharing. Tubtub sa madason nga Domingo, and God bless. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangop kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga utod, magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios. Kabay pa nga ang aton pagsaulog sang 5 kagatos katuig sang Kristyanismo o 500 years of Christianity sa aton pungsod, magmabungahon. Maghanda man sa aton tagipusoon sa pagpili kung ano ang husto, maayo kag makapahamuot sa Dios. Subong man ang Year of Saint Joseph nga magatakop na sa December 8, sa kapiyastahan man sang Immaculate Conception. Magpadalom unta ini sang aton pagtuo kag relasyon sa aton Ginoo kag sa isa kag isa. We are blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share.
nuestra fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong pumili. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Caluxo, Tanan nga Pilipin kun santos ug bulahan. dadangat to sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong putilin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are given to give. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are given to Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisan sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Ernaes, Henares Streets, 6000, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771.
church and we are young. That's why within we know it can be done. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyo pagpakigupod sa aton sa sininga programa. Balunon naton ang pahanumdum sa aton pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sa aton pagtuo. Puy-an naton ang aton pagtuo in good times and in bad. Hasta sa madason nga Domingo sa ikatatlo nga Domingo sang Adbiento, kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga diri. Kabay pa nga ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sa Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas.